palihog magtindog ang tanan. Patayuin mo sa upuan. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Okay na dito, ma'am. Tara doon nakita rin yun. Hindi ako makapag-video eh. Wait lang, wala pa naman. Lalabas yung malaki. Mga kauturan ko kay Kristo, mayong aga sa inyo tanan. Sa sining matahom kagbalaan niya kagahong sang Domingo sang Pasko, kita nagatipon bilang isa ka katilingban sa pagsaulog sang isa ka pinakaimportante nga hitabo sa aton kabuhi bilang Kristiyano, ang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo. Ang aton parokya nagahiwat sang isa ka pinasahi nga kahiwatan bilang pantakop nga selebrasyon sang Semana Santa diri sa aton banwa nga ginatawag Dampog. Suno sa aton tradisyon, ang Dampog amo ang anghel sa laragway sang isa ka bata nga lalaki o kon babayi nga magabantala sang maayong balita nga si Kristo na banhaw na. Subong sa mabasa naton sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang anghel amo ang naghambal kag nagsiling, wala na siya diri, kay nabanhaw na siya. Ini nga mensahe nagapahanudom sa aton, nga ang kamatayon hindi ang katapusan, kay ang gugma sang Dios amo ang nagadaog sa tanan. Kag sa siniman nga selebrasyon, aton nakita ang pagkitaay sang nabanang nga Kristo kag sang iya iloy nga nagapakita sa aton sang kadalagan sang kabuhi batok sa kamatayon. Sa karon nga panahon, madamo kita sang ginapang-atuba nga mga kabudlayan, ang pagsaka sang presyo sa mga palalaklon kag gasolina, ang padayon nga gyera sa iban nga pungsod, kag ang problema sang aton sosyedad pareho sang korupsyon. Ini nagapakita sang kasakit kag kadulong sang aton palibot, apang ang Dampog nagapahayag sang isa ka mas labaw nga kamaturan nga si Kristo na banhaw na. Ang iya pagkabanhaw nagapahanudom sa aton nga bisan sa tunga sang kasakit may paglaom kag bago nga kabuhi nga ginpreparar ang Dios. Gani sa sininga Dampog,
Ginapahanumdum kita nga magtuo kag magkabuhi nga may paglaom bangod si Kristo nga nabanhaw among aton kusog kag kadalagan.